Sa number 3, Rockwell Land Corporation nagpasalig sang dugang nga 10 million pesos nga pondo para sa igatukod nga Police Station 3 sa gindonate nga duta sa Barangay Mandalagan. May report si Nico Delfin. Dungan sa ginpatigan nga signing sang deed of donation para sa Bacolod LGU, ginanunsyo ni Rockwell Land Corporation President and CEO Nestor Padilla nga maghahatag man sila sang dugang nga 10 million pesos para sa construction sang bago nga Police Station 3 sa gindonate nga duta sa Barangay Mandalagan sa Bacolod. Labi niya aging kalipay nanday Mayor Albi Benitez kag Bacolod City Police Office Director Police Colonel Joresti Coronica. I truly feel Bacolod deserves better. And what we are doing here will not only make us proud, but all of us proud. Because I truly feel this is such a beautiful place. And since Kagina, Mayor, Congressman, I heard that the first budget release is 10 million. At hasta lang ta sa second floor. Kami na bahala sa third floor, Mayor. Ginsiling sang alkalde nga sa kabilugan may 20 million pesos na nga pondo para sa ginaplano nga police station. Pero magluwas diri, igatukod man sa masobra 2,000 square meters nga propiedad ang DRRM Command Center kag fire station. Kabahin ini sang tikang sang LGU para mas mapasanyog ang serbisyo ilabi na sa tion sang emerhensya. So daw nakita nila nga tahom ang project nga ginatuyo nato sa ila, so ginpatakuan nila jutay. And so we will be also making a design, no, align man sang ilang mga development. So 20 million for the police station alone, kay madugang pata funding for fire station sa Jandiremo. So punailabi ko naman pagbalik sa Manila. Upod man sa groundbreaking ceremony kaina si Congressman kagkaron Mayor-elect Greg Gasataya nga nagsiling nga may 3 pa ka mga dugang nga bago nga police station ang natala na itukod sa mga separado nga donated property sa Bacolod. Nalakip diring Barangay Estefania, Banago kag Barangay Sumag. And then ang manugsugod ang diri sa may Kabug. Muna sa so far sa blueprint o may listahan na kami nga i-discuss ni CD, no, kundi nga mga areas ang may need nga utangan sang dugang police station. Pila ginaayad niyo ko nga idugang nga police stations aside sa pulo nga daan nga exist? Aside sa pulo yang bago. Ang Department of Public Works and Highways among magapatuman sang infrastructure projects. Ginapaabot sang kongresista nga sa sininga tuig masuguran man ang construction sang police station sa Barangay Kabug. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.